Atensyon sa mga motorista, may yara sang pagtaas nga hindi magnubo sa piso kada litro sa presyo sang produktong petrolyo, epektibo buwas sa aga Nobyembre 4. Base sa advisories sang oil companies, magadugang sang 1 peso and 70 centavos ang presyo sa kada litro sang gasolina. Magasaka naman sang 2 pesos and 70 centavos ang presyo sang kada litro sang diesel. Samtang sa kerosene magasaka sang 2 pesos and 10 centavos kada litro. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa aton nga reference rate, 58 pesos and 79 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 56 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 17 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 67 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 67 pesos and 79 centavos ang baylo naman sang isa ka Euro.